Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod Committee on Education Chair Espino ginahulat nga makasapol ang local school board para sa natalan ng face-to-face classes. Operasyon sa night market temporaryo ginpauntat. Sa balita nasyonal, mga benepisyaryo sang 4Ps nga mahimo makakas sa listahan posible maglambot sa 2 ka milyon. Anay Health Secretary Janet Garin nag-plead not guilty sa kaso may kangtanan sa Dengvaksha. Sa balita international, WHO nagpahayag wala pa sang palatandaan nga matapos na ang COVID-19. Sa balita sa sports, Pilipinas liwat mag-host sang 2033 SEA Games. Balita entertainment, 3 ka mga kandidata sa Miss Earth Philippines ginkakas matapos wala nakapasar sa height requirements. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ang mga lihi-lihi sa pagpatukod sang balay. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Balita Espesyal! Good morning liwat mga ka-aksyon and welcome to this Aksyon Balita Morning Edition. Good morning Aksyon Doors, kag may tao pa eh. Kasad, sige na lang. Good morning sa iyong action boy. Kagina, pag naog mo kagina, wala gaulan. Wala, kay init, may chimpo. Very good Mayroong kay chimpo subong, Bugnaw. mainit. Yes. Kag wala gid sang galong nga nakita ko kay ina. So De may Mayo. chimpo ano. Very good. Sa mga nag-monitor dito sa Facebook, good morning sa inyo. Kag please like, follow, and share lang kita sa aton FB Live. Happy birthday anay kay Father Ricky Montañez, ang amon nga upod ni nga kwan nga sa KBFF, no? Good morning. Happy birthday. Happy birthday ka halin mismo kay Ma'am Luisa Luing Melos. Nasa pamilya dira ni Ma'am Luing sa Bago City. Good morning dira sa inyo ha. Chaindring, maayong aga. Sa mga kapihan dira, sa mga terminal, sa mga tricycles, kag mga tricycad, mga jeepney terminals naton, maayong aga sa inyo. Mga market vendors naton, kag sa mga nagapanindahan, maayong aga gid sa inyo tanan, no? Kag dira kay Wenskili Morales, maayong aga sa imo Dewing, kag kay Abi, Natnat, kag kay August. Ano naman? Abby, si Natnat, si August. August. Apat na sila mo. Sige. Kay Miss Georgia Gargaseran. Oy, good morning sa imo, Miss Georgia Gargaseran. Mayroon na nga pag-coffee. Mahalaga pagpangape. Kung isa may pangape lang sa subong may tinapay na nga upod. Oo. Remind mo ka next endorse ako mag-abot bala may ara ko bala nga coffee bala nga tagaan pa si Miss Georgia bala. Sige. Saan umabot? Wala pa na balaan. Basi mga end of the month pa na. End of the month. Sige. Hopefully. Yes. Hopefully. Dayna Magbato Malabago, good morning man. Sakay Kagawad Imbong Jocampo, dira sa may barangay Maaw. Good morning dira sa inyo. Good no? morning, Kagawad. May paama na si Kagawad. Mag-tamyo-tamyo. Yes, May mga gwapuhon, kagwapahon na siyang nabalaan. Good Nakakonsa. morning, madasa gwapuhon niya barangay Kagawad sang Maaw. Kay Dwinjo nagsanag ng matay, kay nagpa-opera ba siyang katarata niya. Ay, galing ka. Hindi ba mo tawad ng liga? May Wala ko kagapon ka, no? Basta section kaya nagpa-opera sa siya katarata. So doon nagsanag, guro iya pananawan. Wow. Correct? Correct, Rose Ann Iriman, mga agaman, Enrique Caballo Subaldo Jr. Ating morning sa imo dira kay Ma'am Van Mayo.
Kag Dr. Matt Mayo, good morning. Kay Milagros Cesar Alit, mayong aga man, kita na kita dugay-dugay ha. Ato bla sa Yung, clean up drive, clean up drive. sang Parole and Probation Office, number 1. Din ka mo clean up drive. Di kami tuman, kay Primero, tan ito sa pukuan mo, sa Singkang, do, nagsaylo kami sa Alihis. Sa Alihis. Morning da, kay Kapitan Donnie de la Vega. Si Kapitan de la Vega ang bahala sa inyo. Yes, kapa, kwanda, ara, mitakron ha? Di para Para na sa pandesal ka. Nga may corned beef. Apro kwa na yan si Kapitan niya, very accommodating na yan. True. Si Kapitan de la Vega, ka-accommodating na yan. Siyempre kay Tito nasa accommodating one si Charity de la Vega bala. Tito na Charity, gali. Tis Charity, ara da, why? Ara da. Dito lang ako gurumaw silang Dito Charity. laguro sa, ikon sa Bikaron, PM sa Bikaron. Galing do tulog pre ko si Charity ni. Sakon try lang. Mas siguro imbis niyo pamahaw, mas panyapo na ni Goro. Kay do Amo na sa siya oras ka katulog. puntaw, yaw? Amo na siya oras katulog, yara 5 sa nga do American saya. Kana Kanaon sa gali. Kaya bugtaw na agatulog na siya alas 5, alas 6 ang aga. Pag gabi siya bugtaw. Very kana. So hindi sa masaligan ka ron sa pamahaw. Hindi ka pasmo ka mo da. Sikap na lang anay, sikap na lang. Sikap de la Vega na lang anay. Sige, Tito yan nagali Yes. Sige. Kay Andy Saludares, morning madara sa imo, o sa mga taga-Alagad Radio dira sa may Hinubaan. Mayang aga sa inyo, Kagawad, Melchor, Baroka Rumbines, morning dira sa imo, kay Alagad Kevin Henry. Kay Tito mo Awin Torres, dira good sa may morning. Fukuda Machi. Machi. Mayang aga man. Dira sa kay Leo Talaban sa Manghanoy. Good morning. Kag kay Suzette Morales dira naman sa may Fermina sa Maaw. Sa mga taga-Abuanan dira mayang aga dira sa inyo ano. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning sa imo mare. Kay Virgil Ligaspi Coloso, morning man. Jean Buarom. Mga munisla pero may mga kuan ko mga classmates ko bilang daw kaklit anay kami bilang kung kada meeting ara gina sila ya. Very good. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Action Radio Philippines. Balita. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginahulat pa ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang chair sa Committee on Education nga maistorya ang matiglawas ang Department of Education, Department of Health, kag Interagency Task Force angon sa ginaduso nga face-to-face classes. Sunod kay Espino, ila ipadayon kag ginasuportahan ang pag-endorso sa naligan nga konseho nga ipatuman ang face-to-face classes sa syudad. Duha pa sang konsehal ginahulat man ang pagpatawag ni Mayor Albe Benitez kag pag-convene sang local school board para makasugilanon kag mahibaluan kung ano ang kinahanglan nga bulig sang DepEd. Ginklaro ni Attorney Bong Dilag nga hindi pa makabalik operasyon sa night market labi na sa Dalan Balesteros samtang wala pa natapos ang proseso. Suno kay Dilag base sa inabaluan nga yara pa sa komitiba ni Councilor Celia Flor ang sulat na ginpadala sa mga vendors nga plano magbaligya sa mga lugar. Dugang pa ri Dilag kinahanglanon pa sa konsehal nga magpatigayon sa committee conference antes pa man ini maaktuhan sa kabilugan nga miyembro sa konseho. Suno pa kay Dilag hindi lamang ang regulasyon sa night market ang kinahanglanon nga maaktuhan sa konseho kundi laki pa na operasyon sa pila ka mga vendors nga nagabaligya sa mga dalanon labi na mayara sa clearing operation nga ginapatigayon ang syudad. Samtang pagkasundon sa syudad sa Bacolod ang proseso kag pamaagi base man sa pagsulundan
tuhoy sa pagbayad sa anuman nga maobligasyon nga sa karon nagahulat sang sabat o kon aksyon. Ini ang statement nga ginbasa ni Attorney Bong Dilag sa ginpatigan nga press conference kahapon sang aga angot sa isyu sang balayran nga ginasukot sa syudad sang kompanya nga nagsupply sang AstraZeneca vaccine para sa COVID-19. Suno kay Dilag ini nga statement ang nagatuyo nga klaruhon ang palayag sang alkalde tinikdan nga Lunes nga ini siya ang wala sang plano nga magbayad sang 98 milyones pesos nga nabilin nga obligasyon sa syudad sa among kumbuyahan. Dugang panidilag, ang statement sadto sa alkalde nakabase sa aktual nga dokumento nga ginauyatan sa City Legal Office sa diin draft lamang sa kontrata ang ila nakuha kag hindi opisyal nga kopya sang ginpirmahan nga kontrata. Suno pa sa spokesperson sa alkalde, padayon pa ginatutukan sa City Legal Office ang legalidad sa mga transaksyon kag hulaton na lamang sa publiko ang mangin desisyon sa syudad sa palaabuton. Napilian bilang Vice Presidente sang League of Vice Governors of the Philippines kod LVGP si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ginpatigayon nga 88th National Assembly and Election of Officers sa Miyerkules, Hulyo 13, 2022 sa Sofitel Philippine Plaza, Manila, CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay, Manila. Naging chairman of the board naman si Attorney Reynaldo Quimpo sang probinsya sang Aklan kag Presidente Attorney Catherine Agapay sang Laguna. Nagtambong sa mga aktibidad sa Department of Interior and Local Government kung DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. kag ang LVGP ang isa sa 10 ka mga league members ng Union of Local Authorities of the Philippines nga umbrella organization sang tanan nga mga liga sang local government units kag locally elected government officials. Ginkumpirma naman ni Attorney Bong Dilag, spokesperson ni Mayor Albi Benitez nga nag-umpisa na ang operasyon sa mga telecommunications company o kung telcos para sa pagpanghawan sa mga spaghetti wires. Suno kay Dilag, iningatikang nagatuyo nga maareglo na ini nga problema antes man ang selebrasyon sang Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod sa bulan sa Oktubre. Duwa pa ni Dilag, prioridad sa among operasyon ang sa Dalan Lacson, lakip ng palibot sang downtown area. Mayara naman sang team nga gintugyanan ang syudad para nga magbantay sa lugar labi na sa pagmaintenar sa sitwasyon sang trapiko. Gin-activate na ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang Bacolod Traffic Authority Council o kon BITAC. Suno kay Council Al Victor Espino, Chair sang Committee on Transportation sang syudad, lakip sa ordinansa sang BITAC ang komposisyon sang nasambit nga konseho. Dugang pa ni Espino na saad nga ang BITAC ang magahimo sang pagsulundan nga ipa-implementar sa Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw. Samtang ginpahayag naman ni Espino nga iya ginausisa ang under and overutilization sa madalanon sa syudad agod makakita sang solusyon sa nagabugat nga dalagan sang trapiko. Madumduman ang paghimo sang BITAC kag ang Bitaw ang base sa mga ordinansa ginhimo ni Congressman Greg Gasataya. Nagaplano naman ang Barangay Council sa Barangay Banago nga magpangayo sang bulig sa Bacolod City Legal Office para magpatunga kag masulbar ang isyu sang post-harvest facility sa Purok Sibukao, Barangay Banago. Suno kay punong barangay Ricky Mijares, ginaangko ni Grace Maada nga isa siya sa mga nagparag-iya sa among pasilidad matapos ginsukot sang arkila ang pila ka mga tenants. Ginpatag man ni Mijares nga illegal kag hindi otorisado si Maad sa pagpanukot bangod ang barangay ang nagadumala sa post-harvest facility kag sa barangay naman gabayad ang mga tenants umpisa nga ginpatindog ang among building na anay Congressman John Orola sang tuig 1991. Temporaryo nga ginsaylo sa ibang nga lugar si Traffic Enforcer Chris Aragon kasunod sa insidente nga pagbaisay sini sa isa ka POJ driver kag asawa sini nga nag-viral sa social media. Sa interview sa Action Firing Line ginpahayag ni Major Junji Libang pamuno sang Bitaw natabo ang insidente alas 3 sang hapon sang Miyerkules sa Dalan Ramos. Si Aragon ay isa ka regular nga traffic enforcer sa Bitaw. Suno kay Liba nakapaathag na sa iyang traffic enforcer angot sa natabo. Base sa panaysayon sa traffic enforcer kay Liba halinot ang driver kag maliko kon tani padulong sa Riverside Hospital nga direksyon pero nag-stop ang traffic light. Bangod sa natabo ang driver ang nagakawat sa pihak nga linya pero go pa ang traffic light nga nagresulta sa pagka-traffic sa ibang nga salakyan sa iyang likod. Nagpahanumdum si Liba sa mga traffic enforcer nga dapat ipatuman ang maximum tolerance kay ipakita ang courtesy sa dalanon. Wala sang formal nga reklamo ginpadangat sa Bitaw sa sini nga insidente pero bukas si Liba nga magkikita sa mag-asawa. Wala man sa sir nagambal nga kung ano violation. Pita niya lang si Banaon, gagambala niya nga. Inya nga angaway ka nag-go, 7 seconds. Hindi na si Banaon mag-go, kailangan lang kaya private aran sa una ya, sir. Gihambala niya, sir, ang bana ko niya. Dapat nag-go ka. Bal ni Banaon niya, hindi na ko, sir, kay stop na niya basi kung malang-alang ko.
Ang kabahin sa pupahayag sa asawa sa PUJ driver nga nakabais ni Chris Aragon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 7:20. Mga benepisyaryo sang 4Ps nga mahimo makakas sa listahan, posible maglambot sa 2 ka milyon. Samtang Anay Health Secretary Janet Green nagplead not guilty sa kaso may kangtanan sa Dengvaxia. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga ka-aksyon, masami kabala nga malipa. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magtumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason ngayon. Alright, liwat, dira sa aton nga mga ka-aksyon. Please like, follow, and share lang kita, no? Sa aton sini nga Facebook Live. Kag, basi o notify bla sa inyo, i-search nyo lang ang Action Radio Bacolod FB, Facebook, kay dira ang aton nga FB Live, no? Kag, like dayon ang page, kag i-share, no? Mula na siya, palang pangabay lang, no? Sa akong classmate man dira kay Marcy Rumbines Junio sa may barangay Don Jorge Araneta. Good morning sa imo, Marcy. Muna yung mga mamayo nga mga dancer sa amon nga klase, no? Kanday Marcy, parti magsaot ni mga anad sa pista bla. Ni kasi nga yung classmate ko bla si Marcy Rumbines Junio bla mangod la ni Kawad Rumbines, King Rumbines. Yes. Muna sila mga dancers na mo sa klase mo may magsaot bla. Wow. Anad sa pistahan mo. Sample. Anad sa baylihan bla. Nasabihin mo mo na. So mo na sagad. Tatatatatatatan tatat. Tala, kasing tat. Wag na to, sa baylihan. Sa baylihan. Ray Pakdulon ko ni Marcy. Ray Flores Barioga, morning mandra sa DSB. Uy, ang akong nga ihadaryo. Sino? Si Tess.
Murayama. Ara siya. Oo. Good morning, Miss Tess. Yeah, good morning Ninoy Boy, kag Miss Dorel, miss you guys. Musta ka? Ano na? Nag-comment siya. Oo, nag-comment siya. We miss you too, Miss Tess. Yes, How are you? Sa pa pamangkot ko, kumusta nang ihada ko man daw, ay naku kabati siya. Oo. Basta subong guro naka-break siya gawa action boy. Yes, base sa ako gid guro ay no. Musta ha? Kag good morning man kay Marjun Rivera, Anthony Rivera, Chona Trinilia, maayong aga. Kag sa family Rivera. Yeah, si Pambong Rivera, morning, no? Yes. Sige thank you ihada. Good keep safe lang, stay safe lang dira, no? Kay Nerissa Gonzalez, good morning man sa imo. It's payday. Hila. Payday subong? Kasi, ha? Payday out. Gapon, pingamon. Ubos natin. Ang subong iban na subong ila. Okay. Kaya 15 mong. 15:30. Ay, mga kapon pa, ubos na. Ang imo man halaan. Ako lang. Wala kaya ginasweldohan. Di sa akin, hindi ka magamuna action boy. Kaya ginasweldohan ka di. Yes, ang mga hindi. Namangkot Mama, lang baka ko. ako lang. Namangkot lang ko, huwag ko pa ma-check ang ako. Ay, lasa na. Daw, magiging kwarta sa action boy. Kaya wala yung gina-check. Wala ko pa ma-check kay huwag pa ko kwan. Huwag ko inuplite, magkanto sa... Or basi, huwag mo na check eh. Huwag mo naman dala imo pitaka. Doon si Jack Dinila. Nasa mo nga. Doon si Jack Dinila. Doon si Jack Dinila. Ano ba ng style sa ni Jack Dinila? Doon nakuha Kakabili ko. ng wallet mo. Kung may mabalayra, kakakabili ng wallet mo. Wala sa... Jack Dinila. Kasabad. Hindi ka malipat kay Jack Dinila. Hindi ako malipat siya. Basta mga nagkakadumduman ko. Kay Liza Joy Elon Amoroso, good morning man. Kay Miss Veronica Santillan Manukan. Sol Lama Barnacha. Sawadik ha? Sa may Thailand. Magalumon na Friday diri sa Amon. May aga. Kagi greet naman to action boy. Imo friend bala si Miss ano gali Beth? Beth, Elizabeth Lampreya. Good morning. Di naman sa Indra. Thailand. Sa din siya sa Bangkok. Bangkok siya. Sa Bangkok sa. I don't know si Solama Barnacha kung din sa nga parts ng Thailand. Pero si Beth to sa kwan dito sa Bangkok. Bangkok. Very, no? Oh, very. Bangkok. Sa Wadik ha. Siya ginalagang basa kung nga ang ka is Mo gid ha. Oh. Ang H pala daw i-kwan mo gid siya. Nagasusungaw gid dapat. Ha. Kagawad M. Saboso. Morning man. Attorney Doug Pandan. Morning dira sa imo. Kag dira sa ano gani man? SB something muna SB Farm. SB Farm to no? SB Farm or SB Farm? SB before. Daw na SB before, now no more. No. So nakanisa mo sang kundi ang bayan member ni sa Inigaran. Deep. Hindi ba siya naguro DP, naguro farm sa buong SB? SB pa. Kay SB no more na siya. Pero ang ngalan siya farm, di ba? DP. Away ko katanda. Lipat. Kung may ngalan na daan subong, di na basta-basta ang iyang farm. So, namanukan lang na. Subong may Farm na gidya. So nakakuha lang yan ng manukan. Subong niya farm. farm na gid. Lain niya kon Lain farm. man niya si attorney Dagpandan. Dagpandan na. very. Musta attorney? Away na ta ka kuanda sa mga kinilaw tada. Galaw-galaw attorney. Galing kayo yung chingya lang. Kito bago lang siya na slide to da. Ang mga kinilaw mo lang set aside na blana. Yung ama si kagawa. Ay man sa attorney Bunano ni Action Boy man makinilaw niya man. Makinilaw yan mo nang kaladasma na tadi. Grabe nga adventure ni Attorney Doug, no? Yeah. Gakaradas mo, agad siya sa paninguha. Talaka sa paninguha. Paninguha sa iyang manukada. Perte. Sila, attorney, kay ano mo yan. Aman sa Tagalog, pa-Black Boy, nga aanihin mo yan sa huli. Ang iyong itinanim. Kung meron kang itinanim, meron kang... aanihin. Hindi, bubunyagan pa. Bubunyagan pa. Bubunyagan. Meron kang didiligan. Bibinyagan. Didiligan gali. Pati ka man tali sa bubunyagan. Wala. Wala. Meron ka bubunyagan at sa uli, meron kang ani. Ay, mayo nga ko niwa. Do mag-una. Mag-una siya. Di lang na mabatian sa Action Radio Bacolod. Sige. Dira sa sa Boulevard dira kay Pito dira kay Ruth. Mga papa kag mama Blen ni Risa. Good morning sa inyo. Good morning. Standby na kita sa mga balita national.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginatanaw ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga posible maglambot sa 2 ka milyon ka mga 4-piece beneficiaries ang pagkakason sa listahan. Sunod kay Tulfo, 1.3 milyon sa ka-households ay nakabing nga karon nga non-poor o kung hindi na kwalipikado nga magbaton sa cash assistance sa gobyerno nasyonal. Dunga man ni Tulfo, ginausisa naman sang DSWD ang status sang 600,000 ka mga recipients. Ginapaabot nga mag-issue si Tulfo sang amnesty call sa masunod nga mga sinimana para sa mga unqualified sa 4-piece kag kinahanglan nila nga isurrender ang ila account sa DSWD sa sulod sang 30 tubtob 60 ka adlaw o kung hindi gani mga tubang sila sang kaso. Nagpanumdum si Tulfo sa mga beneficiaryo nga sa idalom sang Conditional Cash Transfer Program, kinahanglan nila nga magpahibalo sa DSWD kung nagsaylo sila sang puluyan kag magsabat sang pamangkot sang ahensya. Nag-plead not guilty si Anay Health Secretary kag karon Iloilo Representative Janet Garin sa kaso kriminal nga ginpasaka sa Public Attorney's Office sa Conpao. Si Garin ang nagapakatubang sa kaso ng imprudence resulting in multiple homicide angot sa kamatayon sa mga bata nga nabakunahan sa Devaxia vaccine sang ini ang Health Secretary sang 2016. Base sa arraignment certificate halin sa Quezon City Regional Trial Court Branch 107 nga amo ang may jurisdiction sa kaso, nagapakita nga sang Hulyo 7 ang arraignment ni Garin. Gintala na ang kaso para sa 3 ka beses sa kada semana nga hearing umpisa Agosto 1. Ang Degvaxia ang bakuna nga nagahatag proteksyon sa mga bata kontra dengue. Pero may pila ka mareklamo ginpadangat bangod sa kamatayon sa mga bata ang ginaangot sa bakuna nga nagresulta sa pagsaka sang reklamo sa DOJ. Magluwas kay Garin, nagfile man ang pause ang kaso sa pila ka anay kag incumbent health officials. Naglambot na sa 60 ang mga miyembro sang lakas CMD sa Kongreso kasunod nga mas maramo nga mga kongresista ang nag-upod sa partido politika nga napangunahan ni Vice President Sara Duterte. 3 ka mga kongresista nga bago lang nag-upod sa partido amo sanday Representatives Joey Salceda sang Albay, Ian D. sang Isabela kag Maria Aumentado sang Bohol. Sa kahapon Huwebes, ang bagong miyembro ang napanumpa kay lakas President kag Presumptive Speaker Martin Romualdez. Sunod kay Romualdez, masobra na sa doble ang miyembro sa Kongreso, halin sa 27 ka mga miyembro lamang sa itong 18th Congress. Ginaduso ni Senator Bongo ang libre nga dialysis program sa PhilHealth para sa tanan nga miyembro. Ginpahayag ni Go sa yagin sumiter nga Free Dialysis Act of 2002 tama ka mahal sang dialysis treatment gani dako nga bulig kun mayara sang comprehensive dialysis package sa ang PhilHealth. Nakasaad man sa iyahag na ang maid-id nga pagpangusisa sa tanan nga dialysis claims. Tuyo lamang ni Senator Go nga tagpamuno sa Senate Committee on Health nga mapabaskog pa sang husto ang healthcare system sa pungsod tubtob sa mga maligwin nga lugar.
lugar. Pahayag ni Go, tama ka importante sa iyang ikaing lawas sa tagsa ka Pilipino. Kunya iya ginatinguan nga mayara sang mga lahi para sa bugos nga ikaing lawas kag serbisyo medikal para sa tanan. Samtang ginahulat pa sang Department of Migrant Workers ang sabat sang Department of Justice angot sa bag-ong layi nga nagpasaka sa 24 anyo sa domestic workers nga pwede makaobra sa ibang nga punsod. Ginpahayag ni Migrant Workers Secretary Toots Ople, iya na ginapaklaro sa DOJ ang mga provision sa Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022. Ginadumili sa lahi ang pagkuha sa isa ka individual nga wala pa makalambot sa 24 anyos para mag-obra sa ibang nga pungsod. Naibaluan na sang Philippine Overseas Employment Administration o kung POAA ang mga provision. Partikular nga ginaduso ni Ople nga maklaruhan ang isyu angot sa mga wala pa nakalambot sa 24 anyos apang nakakuha na sang Overseas Employment Certificate antes pa mapatuman ang lay. Dapat man sunod sa iya klaruhon sang DOJ kung bala panugutan sang Bureau of Immigration ang isa ka individual nga may OEC pero wala pa makalambot sa 24 anyos. Target ni President Ferdinand Marcos Jr. nga mausar na sa mga Filipinos ang national identification cards early next year o kung masunod nga tuig. Ini ang pahayag ni Marcos isa ka adlaw matapos ang pagsapol sini kay Socio-Economic Secretary Arsenio Balisacan. Sa social media post ginpahayag ni Marcos sa pagsinapol gintalakay nila kung paanong padasig ang pag-imprinta sa mas sobra 50 milyones ka national ID cards para mausar ang sang mga pumuluyo sa masunod nga tuig. Sa datos nagligan ni Pebrero, 55 milyones ka mga Pilipino ang nakarehistro sa national ID system pero 6 milyones ka mga cards pa lamang ang na-release. Tuig 2018 sang ginpermahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang Philippine System Identification Act o kung paghimo sa isa ka official ID card sa tanan nga pumuluyo kag foreign residents para sa tanan nga transaksyon sa gobyerno. Sa katapusan nga bayan sa atong balita nasyonal, napilian si Anay LRT Administrator Melquiades Robles para mangin General Manager sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Bilang General Manager, trabaho ni Robles ang pagmando at pagkontrol sa PCSO sa tanan nga butang nga hindi kinahanglan sang tikang sang Board of Directors. Sa charter sa PCSO, ang General Manager ang mag-appoint ng personnel sa PCSO magluwas sa auditor kag staff nga pwede lamang ma-appoint sang Auditor General. Sa 2017, nag-file ang State Prosecutor sa graft case bato kay Robles kag 12 ka iban pa bangod sa ginaligar illegal execution of janitorial services contract. Nobyembre 2019, ginabsuelto sang 5th Division sa Sandigan Bayan si Robles kag 12 ka iban pa bangod sa kakulang sa ebidensya. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:38 ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato mga ka-aksyon nga may kabudlayan, Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and Adira sa kay ihada ko Jocelyn Song Comedia, ginatamyaw niya si Jeline Nietes Miliandes sa barangay Magsungay nga nagkapamati ginilin sa aga tubtob sa gabi. Ay, gali. Thank you, Gid, no? Thank you so much. Hari na si Marjun Rivera, nag-monitor na siya, kag nag-comment na siya, no? Morning sa imo, Marjun.
Kay Christine Medias Villalobos, morning dra sa imo sa Don Salvador Benedicto. Good May aga morning. dira. Kay Jan Acosta, dira sa may Purok Paho sa Barangay Dulao. Dira sa may Purok Makasa, bala, sa Barangay Dulao man, sa pamilya dira ni Erwin ni Cavera. Good morning dira sa inyo. Kag sa mga pumuluyo dira, no? One time la action doors yung may kwanto dalun ta ka to. Parang Sure. baka oo to kay ginadala mo man ko gani Yung sa kadamo na sandalon, wala mong gyapon, no? Luga kalimtang ko na gani iban mo. Sige na lang. may pa ikaw no kay damo mo na ko damo na sing dalaan mo na sa ako no. True. May mga karabalan, may mga Ano saga man yung sa mga storya, man. Gusto mo dalon ta ka sa ano? sa punta Taytay. Hindi lang anay. Rason lang. Kay, di ba pwede? Di ba sibula mga gabi, kato pa kaunon, tino ka luya. Luya Yung kaya ko ng pamilya. Okay, lala ko ng mga karabalan. Nakaisan dalong pang isa kalitsyon. Dito sa karabalan niya at least pamilya. Bisan na magputos pa tayo tunga sa litson daw, okay lang. Pamilya mo. No? Dalo mo bilog ng litsyon. Pero tayo, ako atol may bino. So sa December, Action Boy, bantayan mo na. Kay basi, bala madayon ang fiesta. Kay doon ka damo na mag-celebrate sa fiesta. Kay basi ang karabalan pa lang, ma-fiesta na liwat after 3 years. Guro nga wala nag-celebrate ay sa fiesta. December 27. Oo. Dahil tandaan mo ganyan. Tandaan ka na. So, dito ta. Kailang taon ta na. Ilang taon ta. Kag antes na ito pag-abot. Galing wala si Nini na eh. Ay, wala si Nini? Wala kaya si Nini sa Davao. Natanay ko na raya si Nini. Si Nini, mambal mo, hindi pagtandugan na. Kaya yan ni Na. Action Boy. Yan na. Isa kalitson, di lang na pagtandugan. Sige lang, kaya harap pa man si Tita Bibing. Isama na siya sa, sa nagambal nga. Kay Action Boy na dayo. Hindi pagtandugan lang isa kalitson na. Kaya yan ni Action Boy. Kalai. Okay? Sige So, balaan na. Kaya damo naman fiesta ang celebrate. Sa mga taga La Castillana, manda, sa aton nga mga ka-aksyon sa La Castillana, good morning sa inyo. Dira sa Isabela, no? May agaman, damo man kada dira mga ka-aksyon. Kag of course sa Siyudad Zambago, damo gid mga ka-aksyon sa Siyudad Zambago, La Carlota. Yes. Damo man, no? Pero sa Bago todo damo na ko mga barangay nakita. Nga nagka-comment diri nga naglain-lain nga mga barangay mo, no? Ang mga taga-barangay Abuanan, good morning dira sa inyo. Taga-barangay Binubuhan da, si kuan bala, si itong si Cecil Bekbek. Ay, yes, good morning. Ang ginatama yun na permi ang ila kapitana dira bla. Si may patlo sa apelyido. Haleya. Kapitan Haleya, no? Good morning. Dira sa may Talisay. Good morning mo sa inyo. Sa may Silay. May aga. Sa Libertad Public Market, may aga dira sa aton mga market vendors. Kag sa Burgos Public Market, good morning man. Kag sa Sumag Public Market, may aga dira sa imo. Si Nonoy Treyes gali may aga dira kag kay Ruby Treyes dira sa Barangay Pahanokoy. Good morning man sa inyo. Ano nga sa January 15, no? Yes. Okay. Grabe, no? Tunga na tas ang bulan, Action Boy. Sa July. Dugay-dugay. Bali, tunga na sa bulan ang nabuhin sa second half of the year. Yes. Kagari kita sa third quarter na sumong. Third quarter, tsakta. Third quarter na ta. July, na. August, September mo. Third quarter na kita. Kadasig lang sa inadlaw, no? Kag sa mga buwas gali, no? Ng July 16, amo ni sa ang kapistahan ni Sang Carmelite, Our Lady of the Carmelite. Sa mga nagadiboto dira, good morning sa inyo. Buwas na mo. Dumduma ko na July 16. Kag ang Carmelite, I think daw muna sa ang patron Saint San Juan sa Riverside Medical Center. Amo na sa. So, ginagayta ko sa balay kay nani ko ano ning mga kuan ni man do kadamo mga pagkaon bala nga naputa ka darab na sa plastic bala mga pagkaon mga biscuits mga muna kay gali ikuan na siya ihalad kag pa ang beneficiaryo I think ang St. Vincent Home for the Aged. Okay. Dalon to guro sa Home for the Aged na St. Vincent. Do kadamo ko to ginakita sa balay do amo tong ginapasan gina ni Mrs. Marakat sa hospital. Nya ko para sa ano na para gali sa halad gaihatag sa
mga kwandira, mga senior citizens sa St. Vincent Home for the Aged. Kumayo man. So, na may mga friends ko damo sa Home for the Aged. So, So, hindi na ka mo friends? wala ko balo ko nara pa sila. Sabi ko, hindi na ka mo friend. Hindi ka during that time daw may mga dalidad na to sila eh. Tingubin pa ko to sa una. Pag nakamasyari ko to sa una, nakadtoy ko na ya. Gabi may ginabisitaan ko to sa una ng mga friends sa una, mga listeners, mga munabla. Nakadtuan ko na. Sa una, cellphone pa lang ko. Pa yung mga Facebook. Text na sa cellphone. Hindi ka kasulat. Nga ka kasulat lang yan. Yung muna nga, matik kami sentence. Inakadtuan ko na sa una, mga kwandra. Kag ginauga-ilusturyahan ay kami da. Tiyaway ko kabalo kung ara pa sila. Remia Garcia, good morning man. Kagaya Andrea Amanda Jaime, mayang agaman. Standby na kita sa aton nga mga dugang nga mga balita. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa Detalye Balita International, wala pa sang nakita nga palatandaan ng World Health Organization o WHO nga matapos ang COVID-19 pandemic kasunod sa mabago nga pagbutsyog sa mga kaso sini sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan. Ginakabalakan sa karon ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus ang pagsaka sa 30% sa mabago nga kaso sang COVID-19 sa sulod sang 2 ka semana nga nakaligad tugas sang mas makalalaton nga Omicron subvariants. Kung magapadayon ni sa iya, may posibilidad nga mabudlayan liwat ang healthcare system sang mga pungsod. Liwat naman niya ginpahayag sang WHO chief, dapat iduso sang mga gobyerno sa kalibutan ang istrikto nga polisa sa pagsuksok sang face mask kag mas maayong nga bentilasyon sa mga establishmento. Nakadugang pa sa pagsaka sa mga kaso ang pagnubo naman sang disease surveillance, amuman ang testing kag sequencing. Rason nga anop ginabudlayan sa karon ang mga gobyerno sa pagtantsara sa masunod nga epekto o kung matuod nga epekto sa mga variants kinaiya sinikag ko na daw ano ka epektibo ang mga ginapatuman nga polisa. Ginakabalakan man sang WHO nga bangod sa kakulang sa mga pagsulundan para mapunggan ang paglaptas ng virus, liwat magabag-o kag malatnan ang iban nga pa nga mga variants nga mas delikado, makalalaton kag mas makahalit sa immunity. Sa negosyo naman, ang online shopping sa Pilipinas, nagsaylo na halin sa desktop computers, padulo sa mga smartphones. Ang isa ka report gikan sa isa ka Malaysian firm nagapakita ako nga may tigulo nga The State of Online Shoppers in Southeast Asia 2021-2022 nagapakita nga ang pagbakal paagi sa paggamit sang mobile phones sa pungsod ang mas madamo na karon kagalos doble na kung ikumparar nimo sa nagagamit sang desktops. Sunod pa sa sining report, 5 katuig nga nakaligad ang mga konsumidor nagabakal online paagi sila desktop computers sa magamit sa ilang mobile devices. Apang nagbago na karon ng panahon kag ang preferences ng konsumidor. Sa karon ang online shopping sa Pilipinas kag kalabanan nga mapungsod sa Southeast Asia ang nagsaylo na sa mas magagmay nga mga devices. Sa foreign currency exchange rate, US dollar 56 pesos kag 36 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 15 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 17 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginkakas ang organizers ang Miss Philippines Earth kon MPE pageant ang 3 ka kandidata bungod sa pag-istrikto sa requirement. Sunod sa organizers nga ilagin kakas ang designer Angela Ocol sang Surigao, singer-model Ces Cruz sang Antipolo kag model nga si Renee Colleen Santa Teresa sang Batangas bungod sa napasawan sila nga makapasar sa height requirement. Ginpahayag naman ni MPE organizer Lorraine Shook nga ginapanindugan nila ang ilang desisyon bangod ginapakamalaot sila. Nasaad sa requirement nga dapat mayara sang minimum height nga 5'4 ang kataason. Ginpatigayon ang aktual nga pagtakos sa kataason sa MPE base sa Carousel Mansion sa Mandaluyong City antes ang pag-anunsyo sang top 20 nga magapaydalom sa 22nd edition sa Miss Philippines Earth subong nga adlaw Hulyo 15. Sa ilang mga social media post nagpagwa sang ila pagkadismaya ang maging kakas na kandidata bawod na uyang lamang ila oras kag panahon nga ginahatag para makaintra sa nasambit nga
budget. Pagklaro ni Shuk nga bisan madamo ang nagpanawagan niya kakaso ng height requirement, hindi nila ini pagahimuon bagon madugay na ini nga ginapatuman. Sa sports man, gipahig sa Philippine Olympic Committee nga liwat nga mag-host ang Pilipinas sa Southeast Asian Games sa 2033. Ginpahayag ni POC President Abraham Bambol Tolentino nga ginatanyag nila nga liwat mag-host ang Pilipinas sa 2033 kag unanimous naman ini nga ginaprubahan sang council sa gipatagan nga SEA Games Federation Council meeting sa Phnom Penh sa Cambodia. Kung matabo, ininay kalimang tiyon nga mag-host ang Pilipinas sa SEA Games. Katapusan nga nag-host ang pungsod sa SEA Games ang 2019, sa din gindeklarar nga overall champion ang Pilipinas. Gin-host ang Vietnam ang 31st edition sa SEA Games ang Mayo karon nga tuig. Sunod nga mag-host ang Cambodia sa 2023, Bangkok, Thailand sa 2025, Kuala Lumpur, Malaysia sa 2027, Singapore sa 2029, kag Laos sa 2031. Balita espesyal! Alright! Energy! Kawadaan kay mo yung galisang Kawadaan ka sa ano, sa energy. Charot. Kawadaan ka sa hangin, ha? Yes. Happy Friday, Action Boy. Happy Thanks, Friday. God. It's Friday. Yes. Good morning dira kay MJ Season, no? Dali lang kita action doors, ha? Okay. Kay upod naman naton karon nga aga si amigo naton Jonathan Granada sang Life Extension Philippines, no? Matian naton ni mga kaksyon. Importante ni sa ang aton nga mga informasyon nga gina-share sa inyo pagi kay Mr. Jonathan Granada para sa aton ikaayong lawas, no? So on the line is Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. John, good morning and welcome to sa Liwat sa Action Radio Bacolod. Yes, Sir Boy. Good morning sa imo man kag sa tanan nga mga listeners ng Action Radio Bacolod. Yes, Sir John, nariho mamangkot lang ko, no? Kay ti adlaw-adlaw gina-remind nato ng aton nga mga ka-aksyon. Balita espesyal! Ato na balita espesyal, ini nga ano subongo, ini mga pamahiyan, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, ha? Timing kay tigululan subong. So, Action Boy, of course, ang mga pamahiyan Action Boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Mga lihili. Okay? So, una Action Boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Tingnan ba sa ilok na kung lang sabi. Charot lang. So baka kunway ka bikon tikad to kay tus baybay kag simuton mo ikong langsa gid man ang baybay. So ini bilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magprepara sila. So sagad ni gila mga tagahigad baybay ni. Oo, balang gali nila kung may bagyo. Actually, mga patimaan nila mo. Oo. Pare kaya ka notice ka. Nga kung daw hana nga mag-ulan, kung sila mag-ulan tudo, ang mga sapatan sa inyo balay daw ginuwa, mga tangam. Ay, lang. Kaya pabalo na sila. Kaya mahulos lang. Punta, na may maabot nga ulan. Magiting. Kaya ginawa, sa ginapabalo kanila, may paabot nga bagyo. Namamarag kang may bagyo ko, bago ko nakabati ya. Naman action, baka magluwas na Action Boy, doon naga-shape ko no kanal, ang dalampasigan. Ano tsura sa kanal? Ang doon gin-search Action Boy. Doon duga mo na bala ko no ang ano bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa kumbaga di ba kung pabaybay duga pa amo na sa imong tubig. Aray ako no gamo mo na sa kilid ko na yun. So bantayan mo na Action Boy. So medyo do ka linong saya pero gamo mo na sa kanila. Duga ka. Kita gini nila sa radyo gamo mo na. Tapos madyong mo na. Ano na yun mo yaman? Kalain. Tabla. Go practice actually. Go practice madyong. Malasa mo na yung pizzas. Ano ni? Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling Action Eric magbanwa. Tamo na dito mga sapat-sapat na daw ginuwa na sila basta daw mag-ulan. Oo. Nanoto siya kung natuon mo.
Doon ka ginuwa sila blaw. Lain na maginuwa mga manog, mga... Ay, kala, hindi. Ngilo, ginakatama mo. Yaks, may pamagwa ang ano, okay na kung magwa ang ipis, hindi lang magwa ang... Kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang isa do mga bahaan. Kaya daw nakita ko na daw ka, hindi ka base na daguro ang kuanay. Ang ining pelikula bilang nga Ice Age. Aha. Kita ang pelikula nga Ice Age, nga mga kasapatan. Kay Ginawa sila once Oo. na may calamity nga may calamity ito ga, pinakuha na sila mo, no? Ginuwa. Ba, siguro Action Boys. Siling ni Mami Ems, ang upo din nila ko nun, siling ko nun, kung maghuni ko nung pakaabot silang mauntat ang ulan. Magkukak. Oo, kung magdinamo Kokak. sila. Kokak. Wala ka ngayon. Ayan, paka ko. Pwede ka mag-sideline Action Boy bilang paka. Hambal man ni Action Eric, mga sapat kung sa bukid magwa kung maglupok ang bulkan. Isa pa Ay, gina. oo, tiyo, mabala na nila mga. Okay, so sa ulan lang tani Action Eric. Sa Okay ulan. lang. Sorry. Galing ko Action Eric. So next Action Boy, kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay, yan. Kag hindi ka gusto nga mag-ulan, magbutang ka kuno sang 12 ka, isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atop. Ay na? Ano mo na? Swerte, no? Tama. So, kung may dako nga celebration sa inyo balay, Action Boy, butang ka Or na sa isa kung may ka mga dosena. gusto, kung naimo labi nga, may dako. Hindi man may dako sa inyo balay lang, kundi kung may mga party. O kung may mga activities. Activities. Kami or mga ano outdoor da. activities. Nan. Mabutang ka isa ka. Isa ka dosena. Tre. Ay, isa ka dosena lang? Isa ka dosena, kaya yati, sobra 30 30 na yan. Do, 30. 30. 30 lang? 30. Okay. Basta ito nga 3. Ano kay, hindi ako hindi kakabalo, kay magbakit. Itlog ito, isa, duha lang. Nakalain. Makalain sa ka-3 lang, wala mo na ka 30 na. Ay, sorry. Budgeted eh. Duwa lang kay itlog, ito bakal. So, muna, in fairness, subong mo lang ko ni kabati, Action Boy, nga butang, ti masaka, kapatid sa babaw, yung sa inyong atop, yung butangan mo, kasang ako sa kami sa una, doon dumaan ko sang may mga activity kami, hatag kami itlog, isa ka tray. Naghatag Dra kami sa itlog may sa Carmelites. Carmelites. Oo. Kag pila na ka beses na nga proven na siya nga proven Once na siya. mag-ano ka mo. Oo nga do. Meron kani nga nag-ulan. Hindi nakahatag na kami to sa aga. May experience ako na mo nag-ulan. Naghahatag sa muna sang itlog sa Carmelites. Nag-ulan tapos ang manuglapit na nga mo activity, naguntat. Tapos activity nag-ulan. Ay, amazing. Experience ako na ya. Ate, way ko man ka mo ginakuan nga magpati pero ako na experience siya. Pre mo na experience siya. Proven mo na iya. Proven ko na iya. Okay. So mo yala ina ya sa atop kay mabutang. Sa atop kaya so, pwede ka na muna sa Carmelites. Bawion mo lang ang gapon gali. Ha? Bawion Pero mo. mas tipid niyo ka 12 libre sa katulog. Arya 12 lang yan sa boy. Hindi pa di 11 ha. Kaya ba si Edri nga side sa inyo balay mo ulan lo. So dapat 12 ganyan. Yan katulog. Yung silang litong itlog to kay tanok mo yung isa. Gini nga kinagutom na sa ikaw lat sa event. So next Action Boy, bulong ko no sa Dilay ka, mamangkot ko butang sa kung way ka mo atop, di mo ibutang na. Kung way atop. Himuan mo atop. Himuan mo gijatop, bisan magkinano. Butangan mo gisa. Nag-big celebration ka pa sa inyo balay nga wala mo lang gali atop. Ano man, trapal eh. Hindi ko kasi sa dabla ka big celebration sa inyo po ay kay atop. Ano mo yaman di mo. Outdoor na nakaroon. Pero ang ibang yung butangin nagyapon yung mga mga parang hindi sila mainitan, mga tent or ano da. Okay? So next Action Boy, bulong ko no sa ano kayong bungang araw sa ligay noon gani? Bungang balhas. Bungang balhas muna. Bungo. Oo. Bungang singot man sa ano mo. Naglibog wali ulo ko mo nga ti bungang araw. Oo. Sa ato ni bungang balhas. Oo. Nga ang araw balhas do kalayo. Tingnan ito na mahimo. Sakto na bungang balhas basi plagpat na nangapon lang. Hindi mo kaya mo niya na bungang singot sa Bisaya. Singot? Singot kay balhas, singot. Balhas. So muna, bulong na kuno Action Boy sa bungang araw lang gamiton tama na. Sa bungang araw, ang una nga pag tulo bala sang ulan sa bulan sang Mayo. Ang first ulan sang bulan sang Mayo, bulong na kuno sa imodra nga di ba habok-habok nga katol no. Bulong nagligo na. Perte no. Bantayan mo dapat ang first kasi wala ka ulan sa una may ara na nga perte bala kalawig sang tigilinet.
Pag ulan sa lain sa una, ulan sa Mayo, lain sa una, kaya tika, ang kwan sa una, ang air ta sa una, kaya very clean pa yan mo. Subong ya, kung mag-ulan, nga first ulan, abi, after so long, at time nga wala ka ulan, why na siya gina-advise nga magpligo? Kada kakonasan ng polluted ang tubig. Oo. Kung araw lawig-lawig na. Sa una, pagpati na namon sa una yan, amon na sa kuna ng kuhan ng daw bendita, bla, holy water, kung ang first nga ulan sang Mayo. Sang Mayo. Amon na yan, amon nga pagkabalusong na. Ay mo yan, bungang balhas. Oo, buwang balhas. Hindi na ako niya, ila na diyo. ila na diyo, Agla. ila na diyo. Okay? Mo nang tsakto, bali Veronica, Ah. ang first ulan sang May, ginasalod na kay ginahimo holy water. water. Amo na sa amon nga Ate ba siya mo pag ginahimo magluwas pag ginahimo siya holy water, pwede man siya action boy nga Bungang bulong sa balhas. imo dang bungang balhas. Hindi Okay? pwede nga daw kuha ng skin oil ang gamiton ko. Wow, modern. May budget. Alam kinala mo pag-kwarta ang unab lang nga ulan Tauchinta sa lang na. Mayo. Ang unab lang nga ulan sa bulan sa Mayo wala bayad ya. Mamo ka lang na. Yeah. So next action boy, palatandaan ako ng action boy nga mag-auntat ng ulan kung magpakita na ang rainbow. Correct. Na diba? yan, sakto na yan. So mag-auntat ng ulan. Arya Or nag-untat, tingin mga na yung ulan eh. Pag na-rainbow na siya eh. Okay. Kaya para nga makakadto to sila sa at the end of the rainbow. Yes, For the pot of gold. For the pot, yes. Di ba? Oh. So next action boy. Kung palatayon ka sa Balangaw, okay ka lang? Kon? Palatayon ka lang. Hindi ka man naguro makalatay. Kung taga ka siya maglatay, malatay ka. Hindi, mas mapasok ko. Pero kung gako chance mo ko gold di mo. Pila ka colors ang rainbow? 7. Yes. Ay, kalai. Memorize mo hindi. Of course. Abe. Red. Ilang kita red, violet. Kadugay na si mo. Orange. Red, orange, yellow, green, blue, Violet. indigo, violet. Doon dumuan mo ang pag para hindi ka mabudlay. Roy G. Biv. Muna sa Roy G. Biv. Okay lang? And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon na. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no
nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma. Pero actually iya scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae ang muna scientific name sang peanuts. Ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani, anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani?